Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga job order workers ang Banuasang Isabela nagrally sa Guwasag Administrative Building para ipanawagan nga pirmahan na ang budget para maswelduhan na sila. Sa video kag litrato nga ginpadala sa DigiCast Negros, nagpanawagan sila sa Sanggunian Bayan nga pirmahan na ang budget. Nakabutang sa mga placards nga sila ang gutom na. Humalin sa Enero suno sa ila, wala sila nakabaton sa sweldo. Suno kay Vice Mayor Renato Malabor, wala pa naaprubahan sa konseyo ang budget, bangod nga madamo pa sa mga requirements nga ginapangayo kag wala pa mahatag sang executive. Ehemplo diri ang list of contract para sa mga job order. Suno kay Malabor, ini ang magapatod sang paggamit sang pondo kag kanamuon man sang igahire nga JO workers. Tubtub nga maaprubahan ang annual budget, hindi sarang makarelease ang sweldo para sa mga JO workers suno sa kay Malabor. Kung matabugid man nga ma-reenact ang budget, sarang magamit ang pondo pagkaligad pasang 90 diyas. Suno kay Mayor Irene Montilla, October 15, 2021 nila nasubmit ang budget kag kompleto ang rekisitos kag ini ang gincheck man gani sang SP Secretary. Ang ginapangayo sang SP Subong wala labot sa annual budget. Ang gusto nila matabo suno sa kay Montilla, amo kami ma-audit nga hindi man trabaho sang SP. Pila sa mga apektado sa karon tungod nga wala ginaprubahan ang budget, amo ang hiring sa mga consultant. Iban nga function sa Banwa, bangod nga sa ila na na-devolve ini. Kaginalantaw nga ang epekto sa mga development projects sa mga barangay. Sunod sa kay Montilla, may mali siya ang among alihok kag may lamod politika. Sa nagligad nga tuig, natabo man ang delay sa sweldo sa mga JO kasunod man sang issue sa budget para diri. May 430 to 440 ang JO workers sa Banwa sunod sa kay Montilla. 19 million ang budget para diri sa 2021 budget sunod sa kay Malabor. Ang mga problema sa kultihal, ma'am, kaya payo sila sa list na of contracts kasi syempre sila man ang ga-approve ng budget. Ang problema nila, ma'am, kaya hindi mag-atag ang mayor's office. Isa na sila payo nila to approve the annual budget para maka-counter-check kung sakto ang niya-atag na naisa ko na ako ng budget pastang para sa JO. Kaya payo sila sa lista sa kontrata at hindi mo katag ang mayor's office. Ang manang isapagin sa mga requirements na ginapangayo nila. Nga wala na comply hasta subong. Oo, lipas ng last year. So they keep on calling committee hearings, calling our department heads, and I tell my department heads, go. Liwat-liwat man na ang questions. They keep repeating the same thing. The whole delaying process. It's like they've taken hostage our budget and require us to bend over for them. That's not anymore fair. It's obviously politics. It's practically malicious.